Sa number 5, isa ka lalaki ang patay matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga persona sa banwa sang Castellana. May mga igo sang bala sa agtang ilong kag natuong nga guyang lalaki nga nasapuan sa igad sang dalan sa Hacienda San Jose, barangay Sag-ang sa Castellana. Miyerkules sang gabi, ginkilala ang biktima kay alias Dexter, ginabuluban ta 30 anyos kag residente sang barangay Don Jorge Araneta sa Bago City, pero temporaryo nga nagatinir sa barangay Sag-ang. Nagawa sa investigasyon sa PNP nga nakabugtaw ang lolo sang biktima kag nakita nga wala nang iya nga apo sa sulod sang balay. Iya inigin pangita kag dito na sapuan nga duguon sa higad sang dalan. Sunod sa saksi, 4 kasunod-sunod nga lupok sang pusil ang iya nabatian ugaling wala ini magwa sa balay bangod sa kakulba. Na-recover sa crime scene ang 4 ka mga fired cartridge cases, isa ka fired bullet slug kag 2 ka mga deformed bullet slugs apang sa wala pa mahibaluan nga kalibre sang armas.